Row 6, sir. Good evening. Welcome to Action Radio Bacolod. Din Action Brian Morden. Action Brian, mayong gabi mo kag mayong gabi mo mga tagpanamate. Aha, salamat gid sa time dira, sir. Happy New Year sa imo. Ang amon man lang, sir, nga concern if nakalabot na dira sa inyo sinitalatapan from NOCPO ining nagluntan nga pagpatay dito, sir, sa isa kaanay kagawad sang hinubaan, kagawad sang kulipapadat ginlink ini sang ila alkalde nga may koneksyon na away politika, sir. Action Brian, no? Naibaluan na to ng inang insidente, no? Sa hinubaan last January 6, 2022. Kung sa din nagasag na sa instruction ng aton regional director sa aton provincial director dira sa Negros Occidental Police Provincial Office nga pag-imbestigahan ang ina nga kaso and pagalantawon kung ano gid ang matuod nga motibo sa pagkatabo sina. Aha. Sir, ang statement sang alkalde dito sa hinubaan, sir, I don't know kung nakapadala man siya dira sa inyo, sir, sa iya sining nga pagkundina sa sining kamatayon nga ginakabig niya ining tawo nga ginpatay ara si dalom sang partido niya, sir. So far, though wala pa ako sang may nakita, no? I do not know lang kung nakapadala man siya kung nagpadala siya ng letter sa aton regional director, pero on my part, wala pa ako sang idea. Sa part naton sa PNP, hindi kita maka-conclude sina, no? Unless otherwise nga may investigation nga matabo and makita naton sa resulta sa investigation kung ano gid ang matuod nga natabo, no? Kag kung ano gid ang motibo sa pagkapatay. Kay kung nataw naton kung ini related sa politika, nataw naton kung ang iniba lang nga tao is ano ba siya, current ba siya nga barangay official or barangay official or hindi, no? So kung nataw naton former ni siya Ang last nga election sa barangay is 2018. So, ano na kita supong 2021. So, in short, hindi na siya considered as a barangay official. Yes. And pag-abot dira, kung ginalink man siya sa election-related, sa nasinig ko na kayo na, still the same, that will be investigated. And unless otherwise, pag matapos na ang investigation, kung ano mga resulta, that's the time siguro nga hambal kita kung ano ang rason sa pagkapatay sa iya. I see. Even though, sir, nga may kaangay sining report nga nagdangat na nga amo na gina-connect nila sa politika, hindi siya din makabig direkta, sir, no, nga makabig naton nga concern sang kapulisan gilayon. Once na may insidente, of course, concerned din na sang kapulisan naton. That's why nga para may baluan naton kung ano gid ang motibo kag kung ano gid ang nasa likod sini, dapat may investigasyon nga matabo. And of course, makita after sa investigation dito naton makita, no, para maka-conclude kita kung ano gid ang matutuod kung nga natabo ang inang insidente o kung anong rason sa insidente nga ina. I see. Sir, may isa pa gid ko nga ipalagas kay last 3 nights ago lang guro. Na-interview ko man, sir, ang iyasang mayor sang Hinigaran sa Syudad Abanwa sa Hinigaran, Mayor Nadi Arcillo. Ang report kay inisya nagpadala sang sulat nga nagapetisyon sa kay General Randy Peralta, kung di ko magsala, or Rinante Peralta, no? Ining si Peralta ang abana sang iya kasumpo nga nagapapili alkalde sa Banwa sang Hinigaran nga si Michelle Peralta. And according to the mayor, ngayon si General Peralta subong nagapungko bilang deputy kung ano nga departamento dito sa Criminal Investigation and Detection Group sa National Headquarters. And the alcalde believe nga base maka-influensya siya sa CIDG man dire sa Negros Occidental kag inang may ara sa sang kahangawa sa ila sining politika dira sa Hinigaran, sir. Sa mo sining nga bagay, sir, gagaagi man na sa inyo, sir. Action Brian, no, wala kita kay balo ko na ang sulat ni Mayor sa diin niya ginpadala, no. It's either sa aton regional director or sa diin niya ginpadala. So subong hindi ako makatag sang comment regarding dira kay syempre wala nato na ibaluan ko na
diin din padala ang letter, and of course kung ano ang kaundan sa iyang letter. I'm sorry sir, why ko na palayag sa imogin padala niya direkta mismo kay PNP Chief Carlos amo na abi ko gani sa inyo dra naka-copy furnish mabala sa Pro 6 why gali sir. Siguro sir kung dito gin padala sa aton nga Chief PNP no, of course ang aton gid nga Chief PNP ang basa, and ginalantaw naton dira possibly ang response sa aton nga Chief PNP will be sent directly man sa kay Mayor dira sa Hinigaran. Ay, okay, sige. Amo man ang concern namon sir, but sa mo sini nga situation subong sa nagligad gin palayag sang Comelec kag policeman sa Nokpo nga Escalante, Moises Padilla ang areas of concern if politika ang paghahambalan, but subong medyo nagadugangan siya sang amon nga panan-awan because may mga interviews kami kag ipalayag mismo sa mga alkalde. Paano ni sir ma-plastar subong sang Pro 6 may 4 na kalugar nga daw medyo may ara sila sang gamay nga concern kung politika ang paghahambalan sir? Action Brian, na may ara naman kita working data no pag-abot sa election watch list of areas naton, considering na naka-meeting ng aton nga Regional Joint Security Control Center last January 8, 2022 diri sa Police Regional Office 6. Magsiling kita na Regional Joint Security Control Center, chaired ini sang aton nga Comelec no, and member diri ang aton nga PNP, ang aton nga Philippine Army, and ang Philippine Coast Guard. So pag-abot sa election watch list of areas naton diri sa Western Visayas, may ara na kita working data. Yun nga lang ang parameters nga gingamit naton is year 2019 pa. So base lang may latest ba lang mag-abot nga parameters, so there might be minor changes. Pero ay na nga working data naton, basihan na naton ina pag-abot sa preparation naton sa security preparation naton comes May 9 2022 elections. I see. So far sa Western Visayas, ang Negros, kumustang status kung politika sir ang paghambalan sir? Kag Bacolod? So far may naano na dito, may na-plaster na dito no. Sabi ko nga may ara na working data. So kung ano man ang data nga ginuyatan naton, basihan ina no sa magiging security preparations naton na sa sining election. And of course regularly gina-monitor man naton ina both Comelec, PNP, and AFP in case nga may mga changes dira no anytime. So that's why para maka-adjust makita sa aton nga security preparations, and of course sa pag-classify sang sina nga area. So we are hoping na sa sunod nga mga meetings naton with the Regional Joint Security Control Center, maano pa gid na matackle pa gid na. Pero natackle na ina last January 8, 2022 naton nga meeting. Sir, bisan medyo malayo pa gid man ang May 9 elections, pero today hindi pa na pwede mahambal kon ina mga alert bala or alarm ang situation diri sa Negros Occidental sa mo sini nga mga alleged pa man lang ini sir. Sa subong sir hindi ko pa ma-mention considering na magkaroon pa ng resolution no ang aton nga Regional Joint Security Control Center. So once nga may signed resolution na, maybe that's the time nga mapalayag naton sa kahanginan no. Pero as mentioned ko kaina, that was already presented, so nakikita naman ina sang aton nga PNP, AFP, Comelec, and Philippine Coast Guard ang ina nga mga situation, and gina-consider ina siya sa preparation naton sa palabuton nga election. Sige. Mamala ng amon sir. Salamat gid sa mga serbisyo. May gabi mabuhay ka sir, kag God bless aton tanan. Stay safe. Welcome Action Brian, and mayong gabi mo kag mayong gabi sa imo tagpalamati. God bless po.